Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Nuit d'Issey Parfum for Men. Iyan ni siya ni Issey Miyake. Te, panlalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Kag parfum ni siya, butang balon, isa ka baso kalayo bago ka masimotan. Te, ano ni siya klase nga pahamot? Bali, matamis nga vanilla kag paha. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa matugnaw nga panahon, ang temperatura nga para sa iya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Te, ano ang iya nga mga nota? For the top, we have pink pepper kag grapefruit. Ang pink pepper, amo nang gahatag sing pagkakahang. Tapos grapefruit, pait nga citrus na. Kag for the mid, we have leather kag vanilla. Masimutan mo dayon ang paha sa sininga pahamot. Kagamo man ang vanilla, komportable nga nota. Na. Kag for the base, we have tonka bean kag patchouli. Ang tonka bean, duhilamon man nga matamis kung simutan. Tapos patchouli, pagkaduta kung simutan. Na. Te, kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot. Kag kung may iba pa ka mo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. So daso naman, bye-bye!